Basta gani November kag December, binulan sang bagyo para sa Visayas kag part sang Visayas ang Negros Occidental kag Negros Oriental. Nagainulan kag nagabinagyo kag na-experience ta initanan sini nga semana. Ang iban tungod sang bagyo, nagakapilasan. Ang iban tungod nagsulay sa ulan bangod sang bagyo, ginatrangkaso. Ang iban tungod sang stress dala sang bagyo, nagasaka ang blood pressure. Safety is our priority all the time gani kung napilasan o kung nagalain ang pamatsag, magpa-check up antes maglala ang imo nga kondisyon. Sa Riverside Medical Center, may wound care clinic nga specifically para sa mga nagkalapilasan. Ako, for example, napilasan, di ko makadto nga department. Kung napilasan ka, sir, may ara kami wound care. Wound care. Kaya amo na siya ang amon nga wound center. But, say for example, animal bite, we have the UCC or urgent care clinic. Kay sa wound care bin maka-procedure kay gida mga suturing or mga debridement, for example, mga wound dressing. Si wound care purely wound, and it is operational of 8 a.m. to 5 p.m. Mondays through Fridays, except lang kung holidays kay close man sila. Kung natetanus o kung nakadtan sang sapat samtang naga-rescue, may urgent care clinic man nga makatatap gilayon sa inyo. Kung busy ka sa office o kung ang bakante lang gid nga oras after office hours, pwede ka diri kay man bukas ini 24 hours a day. UCC naman niya, dira ka naman niya gaan bulong sa mga animal bite, mga anti-tetanus, anti-rabies. So like an outpatient care. Who seeks consult, pediatrics, internal medicine, and surgery. Dara naman na sila sa UCC. Ang pinaka-namin mo siya kay beyond office hours? Yes, after office hours, yeah, we're still open where people needs to work, kag hindi gusto mag-absent, and those mga ginikanan nila nga dalo nila pa check up pero hindi pa sila available during office hours kay nagtrabaho sila after work or after nila klase. May doktor nga mag-aatubang sa imo kag masabat sa imo pala makutanon. Kung emergency cases naman, bukas man 24 hours a day, 7 days a week ang emergency rooms ang Riverside. Si area open 24/7 kag so long as makaya namon to ang amon nga capacity ga-accept kami, especially now with the calamity no nga ginhatag ni Tino. Damo gid kami pasyente nga gasulod sa amon, damo man kami gina-cater nga may mga lain matsyag, hindi lang physically injured but they also have ang ilang balang feeling daw ga cold or ang ilang daw ga trangkaso because of the weather changes. Tandaan, sa sininga panahon sa kalamidad, hindi lang safety ang priority, pati health dapat priority tagid. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.